Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa Barwas ng Valencia sa Negros Oriental, isa ka babae nga missing ang nasapuan nga ginlubong sa ugsaran man sa ilang nga balay. Iya mister nga American national, suspect sa krimen. Patay na sa masapuan kahapon ang 32 anyos nga nurse nga si Maribel Glazier matapos ini gin-report nga missing sa nagigad nga semana. Gin-report missing si Glazier sa iyang mga abyan kay hindi na siya nila mag-contact. Sa report sa Negros Oriental Police Provincial Office, ang tropa sa PNP ang nagpadulong sa puluyan sa biktima sa barangay Palinpinon sa Valencia sa Negros Oriental kag didto na nadeparahan nga may kinutkutan sa ugsaran sang ilang nga balay kag may nagausbong na nga baho. Kag sang ila na ini nga ginkutkut, dito na tukiban nga ginlubong dito si Glazier nga may yara sang samad. Yara na sa karon sa kustodiya sang NBI ang American national nga bana sang biktima nga amo karon ang primary suspect matapos ini mag-surrender sa otoridad. Parayon ang investigasyon sa kapulisan kung ano ang ginkamatay sang biktima.